Sa Good Vibes, wala labot sa Oslob sa Cebu kag sa Donso sa Sorsogon, nakahibalo kamo bala nga may isa pagid ka lugar nga sarang magha-whale shark watching aton inidiskubrihon sa report ni Romeo Subaldo. Nakabati ka na sa lugar nga ginatawag nga Pintuyan sa Southern Leyte. Amat-amat karon nga nagakakilala ang ini nga banwa bungod sa sarang makita sa ilang nga baybayon ang pinakadalago nga isda sa kalibutan o kung ang world's largest fish, ang whale shark. Nagatinir ini sila sa mga mainit nga parte sang kadagatan. Ginshare ni Greg yan, isa ka Pinoy explorer, ang iyang experience sa Digicast Negros nga sa Pintuyan, Southern Leyte. Pwede makalangoy katupad sang whale sharks sa matinaw, blue, kag nabaw lang o tubig malapit sa takas. Ang pinakamanami diri kay wala hungod nga ginapakaon ang mga whale shark para magtinir diri. Sila mismo na ya ang nagakadto diri sa baybayon sang banwa. Wala labot diri, may mga school sa nagkalain-lain nga mga isda, parehas na lamang sang mackerel, kag dalagang bukid, kag wala man ini sila gina-feed. Tiki-tiki ang tawag nila sa mga whale shark. Ang Pintuyan, ang isa ka 5th class nga municipality kag nagaamat-amat na karon usbong ang turismo diri. Mga 3 ka oras nga biyahe halin sa Tacloban City. Isa pagid sa mga pwede matry sa pagbisita sa among lugar amo ang Squid Game o kun ang pagkaon sang live o kun buhi nga mga buko-buko o kun pygmy squid. Mga magagmay nga lukos nga sarang makuha mga 300 meters lang halin sa higad sang baybay. Karon nga bulan sang Mayo, Month of the Ocean, luyag ni Greg nga i-share sa mga turista kag sa mga kasubong niya nga mga Pinoy ang katahom sang baybayon sang Southern Leyte. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.